holiday sa aton. Kita mo ang Grand Rota, December 25, Pamaskwagid. So sa Lunes, November 1 to 2021. So, sa liwat, padayon lang ang pagbakal kag paggamit sa mga produkto kon sponsors agud makatipon sa inyong POPs or proof of purchase. Sa liwat, ano ba lang mga proofs of purchase dere? Kabahin sa mga proofs of purchase nga pwede ninyo ihulog sa aton iya nga mga kabombo. So, dera, no? Ang, syempre, subong, di ba, aga pa nagaluto si Mrs. or si Mr. or sa kusina, kung sino dira mga kabulig sa puloy-an, no? Hindi na madula sa aton ang ining Silver Swan, sukang puti. Sarap asim, na? Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. So, pwede nyo pa na magamit nga proof of purchase, isa ka empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan vinegar plus one empty sachet sang Silver Swan, wow, sarap 8 grams o kon 4 grams, equivalent na sa isa ka entry. And of course, sa mga kauturanta sa panimalayta, di ba, gusto tang gamit pag-on. Maski ano kahabyog, dira kung may mga kabataan ka, sa kung may mga kabataan ka, no, mga gagmay pa ko na, no, kung nagali nagapok lang sulod sang mga kabinet, dira kahit syempre, do, mga, mga gagmay sa mga kabataan, kasi, hindi gid mahawiran, no, ang mga gamit na dapat orokan. Kaya basta orokan, maayos ang buhay mo. Na isa ka sticker o kon coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radio Promo Titles, isa man ka entry. So kabahin lang na sang imo sa nga proof of purchase, and of course syempre kabahin sang hygiene naton, no, kinanglanon tagid, no, anong ginagamit naton para nga humot sa gihapon. Rexona use Rexona after a bath for hataw sa galaw. So, pwede mo na dayon magamit nga proof of purchase, isa ka empty sachet sang Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant, kay isa ka empty regular sang Rexona kon Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant. So, amay na siya ha sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga kabombo, magasugod or rather nagasugod na kita sa pumaton sa inyo sa mga entries para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa masunod nga bombo milyonaryo sa mismo adlaw sang Paskwa, December 25, 2021, 6 million pesos and total prizes nationwide. Araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Good luck, good luck, good luck sa aton iya nga mga kabombo kag sa aton iya nga mga kauturan. Okay, sige. Subong iya nga aga sa aton nga mga kabombo, chikero naton, no, sa aton iya nga mga kauturan, kamusta ang tanaman ang aton nga paribot syudad sa Bacolod. Nambalta na gani, petsabihan ti siya kita sa bulan sang Oktubre. Ginabantayan naton subong, no, kay manti diri kita na sa presyo kita nay sang sining mga ginapamakal ta subong, no, nga mga nagapanguna bla naton iya nga mga balaklon, especially lapit ng tigkalalag sa aton man nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So sa tigkalalag, mga pilit dira, mga kalamay, mga kunano pa dira, no, ati amo nang aton iya nga mga ginapamakal ay kay normal lang man ina, kabahin ina sa aton iya nga mga kauturan, no, kabahin ina sang gawi gidyan naton, no, yung tradisyon na maluto kadira. Anong lutuon nyo sa tigkalalag, no? Amo na kasami, dibla, maluto ka bayi-bayi, maluto ka suman, ano pa, maluto ka basta pilit, no, mga paborito nyo dira, iban mga balinsyana, no, sa mo ni mga lulutuon sa tion iya sang tigkalalag, tiyang kakasami dira. No, syempre, mabakal kita pilit, mabakal kita kalamay, mabakal kita yung mga naton, ginapamakal naton bala, mabakal kagata. Last time, last week, ginbisita naton, kaya approaching sa tigkalalag. Subong balikan ta, kaya Miyerkules na, no?
tigkalalag November 1. Kamusta naman ang ato nagapangunang balaklo? Mas yung mga pagtaas pagid. Ang presyo to sang pilit last time pag-check naton 45 pesos. Oh, sa Libertad Public Market ha, ti subong pila na ayhan. Dili gambal to sila nga ti kabalo ka kung magtigkalalag na ano ni gani, kung magtigkalalag na nagamahal ni siya mo, no? Ambal ni Sir Tide. Malagi na pahidlaw mo kami mamba. Mga utod na tod ng mga OFW sa inyo Sir Tide, ano na diraya sa New Zealand. Mga utod na tod ng mga OFW, no? Syempre, amo nang ginakahidlawan kung mga mamista, no? Mga childhood days nyo, sang una bla, kung magtigkalalag, di ba la? Iba na to, na, sa ano na, I don't know, kung amo man na diri sa aton sa Bacolod or sa Negros, no? Kung like dito sa Iloilo, kung magtigkalalag, makadto ko da bisbalay mo, kay mga lag ko da, no? Kay makaon ko da sang, sang Balenciana, or makaon ko da sang, kung ano daw mga kalalagon la, no? Mga kalanunon, no? Ang balin Sir Tide, wala gid, no? Patay gid. Why na sila ya dito sa New Zealand, no? So, kung November 1 or amo sina. So, amo na, sa aton yung mga kabombo, yung mga utod natin yung mga FWs, imagine na lang na sila, ahay. Tani nakapauli man ko sa Pilipinas. But, sige lang anuhon ta na kay amo ni subong aton sitwasyon, no? Basta sa masunod yung mga tinuig. Kay damo pa man every year maning mga ang ining ginahimo ginapatigayon nga tigkalalag ni every year man ni, no? Debla? So sunod naman no? Amo la na. Syempre kita nga Andrea sa Pilipinas sa mga muna yang mga mga hilikoton, yung mga celebration nga danya. Tapos gakadumduman mo, no? Ang mga sanguna bala. Tapos do kanami lang ya balikan, no? Those were the days. Sige, chekero naton. Kamusta ta? Mapalibertad naman ta. Para sa mga kauturan ta, tiyari na. Sa mga monitor sa aton sa radyo, pwede ka mo kaupod sa aton sa Facebook or sa YouTube ta. Para ma-check nyo naman, no? Kung ano naman ang sitwasyon naton subong sa Libertad Public Market. Upod naton si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, maayong aga! Yes, sa Bambuan, good morning. Now, live kita diri sa buong sa Libertad Public Market Bambuan kung sa diin makita naton, no, madamo sa mga kauturan na naton diri ang nagapanindahan na Bambuan. Kiti nagapreparar naman ni sila sang ilang mga lulutoon Bambuan, no, kay lapit na lang ang Nobyembre no. So Bambuan mangkot kita diri sa mga presyo, no, sang pilit may ari diri Bambuan nga 42 pesos. So sa kay sir din nagabaligya siya, no. Namit ani ko interview siya kaso kay kasako gid subong kay amo na ang nabtan ko nga abre pa lang Bambuan nga nagabaligya sang pilit 42 diri ang baligya ni sir sang pilit nga bugas. Barato may ba? Yes, correct ka Bambuan. Bako gani amo na siyang pinakabarato. Sir, malya mahal na nagani ma'am. So kaya bako Bambuan may ara nga 45, may ara man 48 sa iban. Amo Last time tag 45 pag check naton dira last week. Yes, so Bambuan, so sa kay sir, 42 pesos lang ang kilo sa pilit. So depende man kuno sa klase sini sa pilit. Bambuan, okay. May araman niya nga tag 45, may araman 48, pero mahal na siya kuno yung baligyan na sa pilit Bambuan. Bali, lain-lain klase na sang pilit. Di niya halin ang pilit Bombozil. Bambuan na may mga ginakwaan naman din sila, no? Dari nga mga supplier Bambuan sa pilit nga bugas. So sa diri sa buong Bambuan ang sitwasyon nato, no, kung aton nga chikeron. So i-compare naton sa nagaliligad na Bambuan, so madamo-damo subong ang nagapanindahan sa subong nga adlaw kag kon nga sinimana Bambuan, no, kung tanaw tayo sang liligad. So hindi gidya amo ni ka busy diri ang Libertad. So sa subong nga Bambuan kung makita din naton sinambunot lang ining mga tricycle, may mga salakyan man kay kadamo gid sa nga nagapanindahan sa subong nagabakal sang pilit Bambuan kay sang gata man, no. Sa presyo sang gata Bambuan may ara man sila mga 17 pesos padto sa 20. Na depende ni sa kadakuon sang lubi Bambuan, no. Kaya may ara man nga nagalibre na nga kagod. So pero kung ikaw nga naghahanda pa lang sang tigkalalag, so wala pa naman na nila ginapakagod kay malangis man na ang lubi unless ibutang nimo sa ref Bambuan. So amo na di sa buong ang presyohanay sa mga balaklon Bambuan. So ang may ara dira meaning ano ang balya to
42 pesos ang kilo sang pilit. Wala pa na, nagsaka na gani. Yes, sa bambuan. So, ambali gani mahal na ang 42 kuno. So, depende makayang iban kuno nagapapresyo. Gida bala bambuan no, may ara nga taga 45 gid kon tag 48 ang ilang baligyanay. So, sa kaysa medyo barato-barato di damo di gani may nagabinakal nga pilit a bambuan sa sini nga aga kay siya pa lang man ang nakaabre gin suroy kundi ang iban wala pa man naabre no nga mga baligyaan sa nga bugasan bambuan. Oo. So at least, no, pwede ka pa makabakal, makahingagaw. Hambal gani ni Sir Justin, hambal niya, diriya sa Manila, bomboan, ang pilit, 65 pesos ang kilo. Grabe, mahal pag ito ya, no, sa Manila, ha? Yes, sa bambuan. So, medyo mahal. Mahal pa ginaya sa Manila ikumpara tadi sa probinsya, no? At diriya, masarangan pa kisa dito ya bambuan ang balaklo nila ya sa nasyonal ya akon sa Manila. Do Mahal medyo dito, mahal Oo. manggid, yes. Kahit siyempre, it could be nga ang mga pilit na nila, diri pa naman na naghalin diri sa mga provinces, no? So that's why nga i-transport dito ya, plus subong presyo sang gatong gapang lakaak man. Pag abot sa nila, pertik mahal, no? Amo na itong presyohanay. Mga ni bambuan ang aton ni nga mga kauturan, nga mga drivers, so daw naga-suffer naman ni subong kahit ang gatong niya no sa parte sang presyo sang gatong bambuan pwede lang sila ya makapataas dali-dali apang ang aton nga mga kauturan nga driver hindi gid siya makapataas ang plete dayon kay ti may ara ng executive order pa nay anti sila magpataas ang plete so dugay-dugay kapoy na ni sila sang sige man ka biyahe no kay toda man sila kagang sambot ang panghuaon sang pasahero bambuan. So kabudlay man ini para sa ila no income nila nga 300 kung kakisa kuan pa ni kung hindi ila tricycle ginarkilahan pa bambuan so do ka budlay para sa mga kauturan naton nga nagamaneho bambuan. Oo. Sige. No, so, ang ano na sa tupad mo, ara adang gabrigya pilit bombozil? Yes, sa bambuan ara sa akon nga likod ma-interview ko Sige, tani be. siya galing kay hindi siya bambuan no pa-interview kay sako-sako so iya damo Basi nahuya nagabakal sang damo nagabakal sang pilit subong. Tanawon tabing iya nga kwan nga baligyaan abi kung kamusta ang ano ni ang sitwasyon. Yes, amo na diri bambuan ang baligyaan ni sir no na mga bugasan diri di bambuan kag ang mga pilit man nga baligya ni so may ara man nga presyo sang bugas diri bambuan nga 38 may ara 38 na may ara man 42 kag 48 bambuan. Oo. Depende man sa klase mga special rice man may ara mga hasmin mga sinanduming bambuan nga bugas no pati Oo. sang bugas diri. So pila na ihan kasako na nga pilit ang napaubos niya. Do from time to time may nagabakal dira pilit. Sir mga pila nakasako imo na paubos nga pilit. Why pa? Susubong ko na bambuan at isa pa lang kasako kay nagapanugod pa lang sila no sa nga baligyanay diri kapilit kaga wala pagid sa nga nagabakal gid pero diri sa kay sir kagina kati medyo barato-barato sang aga niya damo na di nagabakal ha Di bambuan. na halin nato ng iya pilit. Din kamo sir nagakuha sa nga pilit ni sir? Din kamo gabakal? Sa kasa. Pero Di na halin nga lugar. din halin nga lugar sir. Vietnam. Yes, sa bambuan Vietnam ini nga pilit 40, pila lang ganito iya? 42? 42. 42? Yes, sa bambuan. Ginasakaan niya na or pila na last time? Ang imo nga presyo sa pilit sir 42 ginayahalin sa nagligad. Yes. 42 bambuan pero may ara man nga gasaka ko no na may time nga nagasaka man ang presyo sa pilit pero diri ang baligyanay ni sir sa subong 42 lang gid bambuan te kung compare ta ni sa iban nga tag 45 tag 48 so mas makales kagid diri bambuan no pila gid ka pesos ang imo nga males diri nga kung diri ka magbakal sa kay sir bambuan. Bombozil, ano ni, ang iya ni nga presyo hasta na ni November 1? Ang price mo sir hasta na November 1 nga pricing sang pilit. Depende bambuan kung magasaka ang pilit sine so mapasaka man sila. Pero No, normally, until sa November 1. Pero normally, pagkapit sa 29, gasaka na dayon.
Gadepende sila bambuan kung ang iban binilang nga mga kaupdanan di kung da magpasaka man so do amo man na ang ilang depende na bambuan kung ang supplier nila nga ginakwaan magasaka ang presyo. So ang tendency sa nga nagabakal no o kung nasang buyer bambuan mapasaka man gid sila sang ilang presyo sa pilit. Mm. Oo. So, tikabay pa hindi magsaka, no? So, meaning sa mga kauturan ta, no? Mas mayo the better subong na kita ang bakal pilit ta kadtos libertad ho kay tibulo bahado, no? Kay iba niya tuod may mga mabaligya na 55, may baligya na 60, bombozil. Amo gid bambuan no? Pa mahal-mahal sang iban nga nga pilit nakibot ko gani sang naligan nga miara pa nga taga 48. So sa diriyo kung magbakal ka mo so pwede gid sila bambuan makapangita diri sa nga mas barato-barato kay ti diri sa Libertad damo kag sa nga baklan o kun napilian nga klase sa nga pilit bambuan. So subong tanin nami pag chikyaron man ang iba yung galing kay sirado pa man na bambuan ng iba may last diri nga time mga baligyan. to dito sa sulod do 45 to ya. So depende as nagabaligya maybe kay sir pwede niya mabuyan sa pila 43, 42. Dos, Oh, yes. 42. So at least iya naman na iya prerogative, no? Yung ginansya lang sa guro jutay eh. Amo gid bambuan kay saya wala man gid sila nga nagapadako-dako gid sang iyang presyo no kung may time ya nga magsaka ang presyo ti amo ni mapasaka man si sir pero kung sila nga magpasubra gid siya wala man bambuan so para sa aton nga mga kauturan na bambuan so pwede gina sila diri ka bisita sa may Libertad no makapangita sila sang mas bulubahado nga nila ng pilit nga may presyo bambuan kay ti ang iban daw ka mahal gid sa matuod kung tan-awon ta lang ang presyo bambuan. Oo. Kag tiara ho baw tituod no mga taos Libertad ka pinakadto pakari lang mga kauturan ta nga nagapinungko ni Blabong Bozil hasta lang ni sila di bla sa isa aga paubos sa mga panakot kun anong ilang mga baligya subong. Yes, correct gid bambuan so madamo gid subong sa nga mga kauturan nato no kung aton diri nga makita so diri masuroy ta di bala bambuan kay do ka nagmahal maning mga pulo panakot si Sir Tukwana do medyo camera shy lang si Sir Yo at least okay. At least okay man. Kasako saya bambuan. Oo. At least okay man kiti at least makita tang iya presyo kung may 42 pesos kung man gali nga pilit no. Yes. Oo. So sa dari bambuan ang mga utan, dari mga preska, no? Kung aton dari nga makita. So kanami sang mga utan dari bambuan, ang ginabaligya mga langka na di wala nga kinihad si Ma'am nahuya si Ma'am nanabo na si Ma'am. So ari bambuan no? Na ang mga kauturan naton nga nagapinarik-parik dari bambuan. Ang kalabanan gid dito sang madamo nga mga sa bagsakan gid bambuan. Medyo madamo-damo gito sila sa may bagsakan gidya dapit sang utanan kay nagapangumpra na de ang iban nga nagakarinderya bambuan kon nagabaligya sa mga sudan so aga pa sila ang sa dere bambuan mga medyo jutay na lang dere kay going na ni sa exit sang Libertad Public Market bambuan. Kung mas nami gisabi bambuan nga magkadto ka diri sa Libertad no Public Market kay ti mas damo ikaw pilian nga mga kakompleto gid bala bambuan sang mga ila diri nga mga baligya. Sa kompleto mga baligya kag barato lang diri bambuan sa mga baligya nga utanon especially dito sa may bagsakan. Sa kadamo lang kanito pilian ang talong nila yung sa iban bambuan kung sa market kagid o kung sa may tindahan kada bisenyo lang nga barangay magbakal ga pila pa diyang kilo tag 80 dire makabakal ka lang 20 sang talong may sudan ka na bambuan. Oo. So amo na diri no basta sa Libertad ja that's why yung mga kauturan ta makachimpo lang yan bombozilya madelikyat gid na ya sa Libertad Public Market kay ti mabakal anay isang lutuon nga laswa sa aga. Amo gid bambuan so kung wala laman sila kay kung wala laman sila bala ko obra ko na hindi man gid sila busy bambuan nga magapanindahan pag ani kay ang iban tamad naman gid ni kadto di bambuan no kay do ka hulungdo na lang gid man gani especially diri ang akirinad to ya bambuan ang nagabaligya gid o kung nagakulo karinderiya ni bala nakalabanan amo ginadiya ang nagalagaw sa Libertad o kung nasa bagsakan bambuan.
Oo, amo gani man, no? So anyway, at least na-checker naton dira, nakamusta naman naton dira mga kauturan naton sa Libertad Public Market, no? Damo mga kauturan tawo naga-monitor sa aton sa bungaga, amal nila miss you Bacolod, no? Mugini kay ari kami sa Kuan Paranaque, ari kami sa Manila, ari kami sa din man nga bahin sang kalibutan mga OFW. Iban mo Brazil nag-imagine maluto suman, no? Kay Mo geda bomboan tiyang sa sagwa, no? Ilabi na sa mga Kuwait ni Balabomboan, mga OFW naton nga mga kauturan. So may ara man na iban bomboan nga nagadungan sila nun do naga-celebrate man da sila sa sagwa kung maluto diri ang ila mga pamilya nagaluto man dira sila mga suman balabomboan kung aton nga ma-checker kay may mga kilala man kita nga nagaobra sa sagwa. So daw na-feel lang Manila ang ara sila sa Pilipinas kung magadungan ini sila celebrar bomboan sa ating kalalag. Ulay ho na lang bibong Buzil, kamusta dra mga panakot to kung nagmalahal subong ko nanong plastada? Yasa sa mamangkot kita diri bomboan, diri kay Sarah. Si ma'am. Ma'am, kamusta diri subong ang mga panakot ma'am nagmahal? Medyo. Medyo nagmahal Oo. Like Kapila ang ginasaka, bi ma'am? May ara nga 20 ang Bombay, isang una ang kilo 40 lang na. So kung 60 na. Ay, tuod ma'am. Oo. Ako, nakita nga. Oo. Tapos si subong ma'am. Tag 120. Dito ba? Sa una, pila lang ang price. Shin. Tag-shen. At dagko lang gid gali bambuan kasupot lang Sa sa saan kada kilo. Sa saan Sa saan lang nagsaka, ma'am? Ini lang. Ini lang gid. Oo. Sa pagsugon nga lapit na lang tikalalag, ma'am, no? Oo. Oh, Pero sa Asta na na sa babaw. asa na na Asta sa na sa December? babaw. Oo, asta na na sa may okasyon. Oh. Nga kwan. Ya sa bambuan kung Ahos, magasugod Bombay, gali. ano pagid bang Buzil? Ano pa kita nagtaas diri nga mga panakot, ma'am? Ano ya, ma'am? Tag 100 man ang kilo. Tag-shen sa Sa una una? pila lang. 80. 80. Wow. Ato kada kilo bambuan 20 nagataas pesos. gid sila tag 20 pesos. Oh. Yes, so ka supot lang ni bambuan, imagine 20 pesos gid ang gintaas sa kada kilo. Tidira So, na gani sa Libertad, how much more kung sa iban paghid nga. Siyempre, iban nga ka pangumpras Libertad. Presyo sa nga na sa nagliliga da bambuan niya, magbakal ka piso nga ahos, pwede pa duwa ka tilod mo, apan duwa ka buko-buko sina. Oo. Subong guro daw hindi na gid makaya, no? Base pulo na ni ang isa ka bulon. Oo, Bombozil. Especially ang yes, sa hambal bambuan. ni Ma'am Edna, hambal niya na miss ko gid ang Libertad. Sang student pa ako sa UNOR, dira kami nagapamalengke from Las Vegas, Nevada. Good morning, Amgal, Bambuan. That's why mga kauturan, tamag kadto kita sa merkado. Do gina-tour tama na sila. Marimenis na nila, especially kung OFW ka or wala ka na diri sa Bacolod, so din ka man nga bayan sa Pilipinas. OFW ka man, sa din ka bayan sa kalibutan, kaka-remenis mong pass mo, ay, dira ko sa unas, Libertad ka panindahan. Tiyasta subong Libertad man siya gyapon ah. Ang maganda bambuan daw ka normal lang Oo. gani no ang sitwasyon sa nga Libertad diri pero so far bala bambuan daw ka nami ilang kay naga-observe man sa gihapon ang aton diri nga mga kauturan sa nga social distancing so biska na amo na di nga makita naton bi nga nagaparik-parik sila pero makita mo gid bambuan no ang ilang Antay dos nga presyo sang pilit, puro gidna or basi may lakay. May mga pamangkot sila Bombozil. Ay ti basibla may mga iban bla basigin sa muan para nga magbulubahado. Amo nang iban pamangkot. yes sa bambuan ang sa dito nasa nakita taman sa may sako kay bag-o bukad ni so wala man sang simpon ni Ay, bag-ong bakal dito bukad. sa nga babae Oo. bambuan Bag-o bukad kabarato. gid siya, no? Yes. Yes, correct bambuan kag kanami no kaya Vietnam man siya ya nga halin. So kanami na sa nga klase sang pilit a bambuan no puti kag daw hindi bala mambal naton nga laon kami ara nga laon nga pilit. So kung iban diya ma'am nga presyo na isang pilit ma'am tagpila. Wala lang ko may ideya. Wala ka lang idea dire. Ang kalamay amo lang man yung gyapon ma'am no. Oo. Tagapila ang presyo dire sa kalamay ma'am. Tag 50 ng kalamay nga ano. Pula Central. na. Ah, Yes. magambal ka central ano? Ang central amo na ang pula nga Mm, kalamay. mm, mm. Yes. Central bambuan ang pula nga kalamay. So may ara bambuan may kilala kuya dito sa partiya sang Tangob. So naga 48 ang presyo sang ano, diri
sa Libertad ya Bambuan, gasing kwenta na ko ang kilo sang kalamay. So medyo nagmahal. Mahal naman gid ang Bambuan. So sa mga ton kauturan dira base makibot sila sa presyo may ara gid pagsaka Bambuan sa parte sang pilit no. Panakot. Sa iban, sa panakot, Oo. pilit kalamay. Biskan sa gata guro kon sa lahing ni nga lubi no may pagtaas man sa gihapon na Bambuan kay ti do ka na normal naman na or natural kakahada may mga seasons o kon na holiday sa Bambuan no may mga pagtaas gid sang presyo. Si nanay, dugay na nagabligya sa Libertad. Dugay ka na nga nagabarigya sa Libertad. Oo, Mga pila na katuig na dugay na. dugay na gid. So amo na din baligya ni nanay Bambuan mga panakot mandrao apa kaga tawge no pang siomay Bambuan. Siomay nga tawge daw ka nami kaon sang siomay. Oo. Ya panit si nanay sang ano Bambuan sang ahos. Ginaano mo ni nay ang ahos na yung ginabaligya nga napanitan. Oo, are pulo. Tagpulo. Sa may ara na pinanita na nga daan Para Bambuan. hapos na lang. Yes, kagkadamo pala Bambuan ang kulo ka piso nga napanita na. Okay. Hindi man siya maguba nay. Hindi. Mga pila man ka adlaw pag mano. 3, 4. Tatlo ka adlaw hasta apat. Ano ni baligya ya? Mga ahos, amo na? Yes, mga ahos. Imo pa na din na yung sa piyak. Mga apat, tawge, Bambuan, amo na di ang baligya ni nanay. Mga tanglad. Yes, amo na din yung baligya sa subong. Kadamo na diri sa may isdaan man Bambuan no. Sa ginabagsakan man sang isdaan. Sa mga preska man diri ang isda subong. Okay. Nay, salamat gid. Yes. So, At least, diri Bambuan. At least may kwan kita, may idea kita kagang mga kauturan ta, no? Kaga mga kauturan ta man nga why dris Bacolod do na tour ta man sila ya sa Libertad kiti na balikan Manila. Amo na that's why nga naga-monitor na sila sa aton sa Facebook, no? Sa YouTube kay man gusto man nila Bombosil nga mabalikan mo kung ano ang sa hunabla nung sitwasyon sa Subong Libertad Public Market man sa Gyapon, Bombozil. Amo gid Bambuan. So sa diri naman nga parte Bambuan no, mga kauturan din naton nga nagabaligya sang ginamos. Ang rin naman na din sila nga magabaligya sila sang ginamos, mga gabi kag ano ni ganing ginatawag ginalakot ta bagungon Bambuan. Kanamit gani Bambuan. Kanamit to. Ano na ganing tawag sina ang gabi kung bagungon nga luto? Ginataan nga gabi Bambuan. Oo. So ma'am tagpila na ang plastic sang gabi ma'am. Ni mama, 40 lang ma'am. Barato katama Bambuan. Kadamo na sang 40 pesos mo. Ayawan ka na ni Guro kaon Awan ka ka sido-sido ka na ni sang kaon. tapos butangan mo bagungon. Ang bagongon niya ma'am tagpila. May ano, may 30, may 20. Wow. Ang ginamos ni mamo tagpila. Ario, 50 ni mamo. Ano ni amo man gyapon presyohan na ya kung nasa kaan. Amo lang nagyapon ang presyon ni ma'am or nagsaka ang sa ginamos. Kung kisa man gano buong kisa agasaka man. Huwag Rio. Sa sabong niya ma'am nagsaka. Nagnubo. Nagnubo. Oo, ayo na lang na nila 30, 40. Ay ginayo pa niyo. Sa Bambuan ining ginamos so kadako lang man. Pinangat gali pagid amo nang luto sina pagid pinangat boka namin ton. Pinangat ay sa Bambuan so kanami na ang dakon. Oo. Amo ang ipangato Tapos na butangan mo Bambuan. gata, may gata dara dampe. Yes, sa Bambuan dito sa may sulod, may Oo. ara gata nga baligya. Dibla ginabutangan na siya gata. Tingon dito ka namiton git. Amo gid may mga baligya man sila nga tambo Bambuan, may mga takway man. Wow. So kakumpleto gid rebis kan sa igadigad ka lang Oo. mamapal Bambuan daw ka barato na kag makaayo ka pa dira sa Libertad galing kung kakisang Do ida hindi nga ka gamay. cookies bal ka na lang hindi ka na lang mag-ayo. Ado kumpla ano na lang bala kay although may mga kauturan kita nga maayo gid na Bombosil. Pero ito isa ba nila gani para buligan tama ng mga nagabaligya niyo. Hindi na lang ta mag-ayo. Amo gani Bambuan kay gamay lang manailang nga Oo. ginansya. So imagine bala mag-amo ni ang ginamos kasi 50 ginayo pa ya 30. So pila gid ang ilang nga ayo 20 pesos gid. So sa kada ko Bambuan kaga kabag-bago pa sa nga ginamos na kung aton diri nga makita. Kanami sang ilang nga mga baligya Bambuan daw maganyat kay gid nga Mo mabakal. gani man. Do aga pa mga kauturan to do na ganyat. Mani bali maluto. Tagani so karon pinangat or nga may bagungon kabalo ka mga OFWs na idlaw na nasa bagungon Bombosil. Ay syempre. Amo gid bala Bambuan Like kay ito sa Amerika, guro sa New Zealand, why man na bagungon mo? Yes, on din the Philippines na niguro ang bagungon o kon sa
kanami bambuan may mga tambo man di sila no. Do gina-imagine ko ang ginataan nga tambo nga may yellow corn. Oo, may yellow corn, ginataan nga tambo, may yellow corn, may pasayan. Sus, anamiton. Anyway, sige nalagutom na taga pa. Salamat gid, Bombozil. Yes, sa Bambuan, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombolyan Sil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid kay Bombolyan Izil Minardo live sa Libertad Public Market yung gutom taga pa noon. Mga kauturan tagi imagine pa Libertad gublan may ngagaw ko may maluto ko sa mga bakal ko to tambo ho kay maluto ko bakal maluto ko pinangat do amo na no. Kay Libertad tuod. May mga iban pagtaas ang presyo pero di ko malaklon kagid dya nga gusto mo gid dya nga makabarato kadto kagid dya sa Libertad Public Market no. Mo ginadere ya. Okay, sa amon Bombuan sa La Carlota tag 50 kilos ang pilit ay todo no wala ga pala reho ti iban gani kambal nga ti basi kung 42 basi ko na no ti pero ang bali Bombozil no bag man to buka do okay man to no. So amo ina no at least nakita nyo naman no kung anong sitwasyon naton sa Libertad Public Market presyohan na isang pilit no presyo sang ano ni kadamo na miss nga ano ni gani pagtawag panindahan sa Libertad Public Market. Okay, Bombuan, basi ko ng pilit gin sumbugan bugas. Ti kabay pa wala lang ha, pero ma-check tama na no kay kung magbilid kita. Lain gid na iya kung magtan-aw ka bala, lain gid yang pilit, di bala do medyo lain siya color nga makitaan mo kung impunan siya bala sang bugas no. Diri sa amon sa Muntinlupa, ang kilo sang pilit pinakanubo sa 65 kada kilo. Dayaan pa ang kiluhan ng isa kabilog nga lahing 25 pesos. Grabe, no? Mahal-mahal. So, na-miss ko ang Libertad. Okay, get, no? That's why nga, kita yan kakantoy kita sa merkado from time to time, no? Ang Burgos sa ni Ma'am Hinida Mabumbuan. Ari kami diya sa Burgos Public Market. Sige, mabisita min kita next time sa Burgos Public Market. No? By tomorrow or sunod nga adlaw. Kahit ginbisitahan nato ng Libertad. Kabalo ka Ma'am Hinida, ng mga listeners naton dira. Damo, kamo na siguro, maybe yung mga ginabaligyan nyo, ginakuha nyo sa Libertad, especially sa Bagsakan. Sige, bisitahan man naton. Kasi syempre, mga kauturan tayo, hindi naman nagapanindahan sa Libertad. Sa Burgos, gapanindahan man. Galalaway kami diri sang pinangat. Amali certified. Mga utod ta, gina-check ta ning ila sining nga mga reaksyon no sa sining tambo damo nga tugabang huo no putangan tugabang Ma'am Edna no mga na hidlaw na gina mga kauturan ta no. Ang takway ko no hambal ni Sir Ferdinando ilakot mo sa kuwan butangan mo ginamos no. So amo ina siya no mga hindi ko man kamo maisa-isa tanan pero salamat gid no sa inyo subong yang aga at least no nakita nyo kung anong sitwasyon subong paano diri subong. Good morning Bombuan kay lawag ka namit isang gata no nga kinagod kay ginapuga kumpara sa gata nga halin sa latay sakto na Sir Ferdinand Galila halin na nahidlaw na sila kay sa Canada siya manya #suman no nabalang di bala mabal nga hulam to anay ka kudkuran kay chay muspiak ko kay makudkod na dilubi tapos makagod ka lubi kabalo ka na Bombo Harold magkagod sang lubi ginasakyan mo na bala tapos kudkuran na bala sang lubi no so amo gina ma-feel mo gid no basta kun tigkalalag. And then magsinakuay na magluto ko November 1 tapos mga makagod sang lubi di ba la madumduman nyo man ang mga ginahimo tano especially kung nato ka na sa lawasang pungsod or din ka na bayan sang Pilipinas no idlawan mo isang una mo na gakinaguranay palubi and esta subong amo pa nang kakatabo do galing ko isa kun wala ka na sa imo hometown wala ka na sa imo balay kaysa lain ka na latras because sa imo nga trabaho no mamismo gid na iya. Ama na siya na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, mapos kita for a while pagbalik sa aton iya nga palatuntunan. Hamba ni Sir Jose na Bombuan na si Kusi ni ika-9 na ni nga saka sang presyo sang gatong abi ano na nang ano ni gani pagtawag no ipanawagan ko na ano na ning ginahimo niya subong. No, sige, diskusyonan ta sa aton nga pagpanubalik. Dahil gida, stand by.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi nato